Police Regional Office 6 hugot nga ipatuman ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga pasakaan sang kaso ang mga pulis nga madakpan nga nagainom sa makahulubog nga ilimnon sa pampubliko nga lugar. Si John Sala nakatutok. Kunyara sa impluensya sang makahulubog nga ilimno ng isa ka persona ilabi na kunyara sa mga pangpubliko nga lugar masamining ginahalinan sang gamo o kon disgrasya. Gani isa sa mga dapat nga nagapatunga sinikag nagasiguro nga hilway ang publiko sa siningasahi isang insidente ang kapulisan. Apang kun sila mismo ang numero 1 nga nagabayular sini sino ang masaway sa ila. Mangon sini nagpaandam si Presidente Rodrigo Duterte nga pasakaan sang kasong mga pulis nga madakpan nga nagainom-inom sa mga pangpubliko nga lugar. Suno sa Police Regional Office 6 hugot nila nga ipatuman ang mando sang presidente. Arak naman nga sa PNP ethical doctrine sa aton organisasyon kung sabihin nga dapat ang aton mga kapulisan na role model at all times. Dugang pa ni Lieutenant Colonel Solis halin sa nagpungko bilang Regional Director si Brigadier General Flindongbo, wala pa sang may nabaton nga report ang PRO6 na tuhoy sa mga pulis nga nagapahubog kag nagaabusar sang ila poder. Panawagan sa PRO6 sa mga kapulisan sa bugos nga rehiyon nga bilang mga pulis dapat manginehemplo sila sa komunidad ilabi na sa pagpatuman sang layi. Dapat may disiplina kita, i-maintain nato ang good image ng PNP para mag-reflect na ninyo sa ilog nga organization and as a PNP personnel required din naka-mention din sa PNP ethical doctrine nga dapat we will set as a example always and dapat mayara kita morality. Upod kay Cirilo Duque, John Sala. 1 Western Visayas.